Grasya kani. Jok. Oh, Ang grasya. isa, o, hindi pagtagaan. Laban niya. Ano yan, Ang bigaan isa niya. sa may baka sila. Masunod lang ako pala. Way kaso ya kunway ko ya. Ay, linti. Gusto lang boy. Soltada. Puntay sa nga, doon nga presensya sa Balaan. Presensya amay naman nga balaan, tagya sa nga mong tagsa-tagsa kapuhi. Madam, ulinom mga salamat kung sa diin nakaabot kami sa siningadoog nga safe and sound. Thank you man Lord God sa gift of life, sa gift of friendship na ginhatag mo sa amin ng mga riders. Thank you man sa amon nga mga family, sa mga sponsors, kag sa mga donors nga nag-support sa amon nga charity. Kag thank you man Lord God sa sino nga mga pamumundo nga nabahaan na din kami nila sa Hacienda Laboratory section diri sa Barangay Ilocos. Kag Lord God, samtang